Kauturan, mayong gabi sa inyo tanan. Sa sining itiyon, nagakalipay kita tungod kay makaupdanay naman kita sa pagpamalandong sang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Dios nga aton pagpamalandungan subong ini makita sa Lucas kapitulo 7 alin sa 11 kagini bagatapos sa 19. Nagako nini pagbasahon diri sa hiligaynon nga Bible nga nagasiling. Sang nagapakadto si Jesus sa Jerusalem, nag-agi siya sa dulunan sang Samaria kag Galilea. Sang nagapasulod siya sa isa ka baryo, gidsugata siya sa napulo ka mga aroon. Ang mga aroon nagtindog sa unhan, nagdiksinggit, Isos nga manunudlo, kaluoyi kami. Nakita sila ni Isos, kag nagsiling siya sa ila, lakat kamo kag ipatanaw ang inyo kagalingon sa mga pari. Sang naglakat sila, nag-ayo sila. Ang isa sa ila sang natalupangdan niya nga nag-ayo na siya, nagbalik kag nagdayaw sa Dios sa mabaskog nga tingog. Nagluhod siya sa tila ni Hesus kag nagpasalamat sa iya. Yadto nga tao taga Samaria. Si Hesus nagsiling, hindi bala napulo ka tao ang gintinluan o kung nag-ayo? Karon diin na ang siyam. Nga ay ning dumuluong lang ang nagbalik sa pagpasalamat sa Diyos. Si Jesus nagsiling sa tao, tindog ka, kag maglakat, ang imo pagtuo, nag-ayo sa imo. Kabay nga ang Diyos ang magpakamayo sini nga mga pulong kag ang title sang aton mga pagapamalandungan subong nagasiling Hesus kaluoyi kami. Ini nga mga pulong ginhambal sang mga napulo ka mga aroon. Masakiton ini sila kagang pulo nga aro sang una sa subong hindi maayo nga balatian tungod kay nagapanglaton ini siya kag kun ang isa ka tawo may masakit ng aro dapat isiparar siya siyang pamilya kag sa iban nga mga tao. So ining napulo ka mga tao ginsiparar ni siya sila sa ilang nga panimalay. Pero sadtong tion nga si Kristo nagpandakatan nga makadto siya sa ilang syudad nga amo ang Jerusalem, nag-agi siya sa boundary sang Galilea kag Samaria, kag didto ginsugata siya sa sining napulo ka mga aroon. Kag ining napulo ka mga aroon nga nagabalatian, ang ilang balatian nagapanglaton, wala sila nagpalapit kay Kristo, kay man ginadilian sila sa pagpalapit sa iban nga mga tao, busa sa layo lang nga lugar. Ang siling sa Bible, nagsinggit sila. Sa aton pa, mabaskog nga tingog. Nagsinggit sila nga napulo nga nagasiling, Hesus, kaluoyi kami. Amo ini ang ilang pangabay kay Kristo nga kaluoyan sila kung sa aton pa ayuhon ang ilang nga balatian. Una sa tanan aton tan-awon nga kita iya subong wala man sing balatian nga aro, pero mga kauturan kita may sala katulad sang aro nga nagatulod sa mga tao sa kamatayon. Ang Bible nagasiling nga kitang tanan may sala kag nakabsan sang himaya sang Dios, kag ang bayad sang sala amo ang kamatayon. Ang mga aroon nga napulo, kung hindi sila
buligan ni Kristo ina nga aro ang magatulod sa ila sa kalaglagan sang ila kabuhi. Ang aton mga sala katulad man sang aro nga kung hindi ni masulbar kag mapatawad ni Kristo ining aton mga sala ang magatulod sa aton sa kalaglagan sang aton kabuhi didto sa linaw sang kalayo nga ginatawag nga impyerno. Kay man ang bayad sang sala amo ang kamatayon kag gintalana nga ang tao mapatay siyang makaisa gid lang kag sa tapos sina hukman siya sang Dios. Pero tanaw naton nga ining napulo ka mga aroon nagsinggit sila kag nagkapangabay kay Kristo nga kaluuyan sila. So agud man masulbar ang aton mga kalapasan subong, dapat nga magpanawag kita kay Kristo paagi sa aton mga pangamuyo. Kay man ang Bible nagatudlo sa aton, nagasiling ang Bible, pangita kag kamo makakita, panuktok kag kamo pag-aabrihan, pangayo kag kamo paghatagan. Kung manawag kita sa Dios paagi sa aton pangamuyo katulad sa sining mga aroon nga nagpanawag sila sa Dios, ang Dios magakaluoy sa aton. Kung mangayo kita sang kapatawaran sang aton mga sala, ang Dios magapatawad sa aton. Mga kautoran, dumdumon naton nga ang Dios naton maluluyon kag nagahatag siya sang labing maayo para sa aton kung kita magpangamuyo. Amo ini ang nasiling sa Bible sa Mateo City Gis. Ang pulong sa Dios nagasiling nga ang aton mga tawhanon nga ginikanan katulad sang tatay o kun nanay, nakahibalo sila kung ano ang maayo para sa aton. Ang siling sa Bible, kung ang kabataan mangayo sang isda sa iyang ginikanan, ano hatagan bala siya? Sang iya ginikanan sang manog nga dalitan nga nagapangagat. Nagsiling ang Bible, kung ang aton tawhanon nga ginikanan makahibalo maghatag kung ano ang labing maayo sa aton, mas labaw pa sina ang aton Amay sa langit kung magpangamuyo kita, magpanawag sa iya upod sa pagpaubos ang aton kagalingon, then ihatag niya sa aton ang labing maayo para sa aton mga kabuhi. Ining dua ka napulo ka mga roon, ginsabat sila ni Kristo. Ang siling ni Kristo sa ila, okay, lakat kamo kag magkadto sa pari kag ipatanaw ang inyong lawas kay siya magadeklarar nga kamo naayo na ang inyong mga balatian. So hindi sila naglakat suno sa ginsugo ni Kristo sa ila. Okay. May mga kondisyon man nga ginatag ang Dios sa aton. Ano ang sugo ni Kristo sa ila? Lakat kamo. Ipatanaw niyo ang iyong lawas sa pari. Agod nga ang pari amo ang magdeklarar sa inyo nga ayo na kamo kag kamo makapauli na. So ang Dios nagasabat sang aton mga pangamuyo. Pero mga kautoran, ang 2 Chronicles chapter 7 verse 14, ang Dios matudtuod gid nga nagasabat sang aton pangamuyo, pero may ara siya nga kondisyon nga gihatag sa aton. May ara siya nga ginsugo nga dapat naton sundon agod nga masabat sang Dios ang aton mga pangamuyo. Ano ang unang kondisyon? Nagsiling sa 2 Chronicles
chapter 7 verse 14. Siling niya, kon ang akon mga katawhan magpaubos sa ilang kaugalingon. Kung sa aton pa, sabton sang Diyos ang aton mga pangamuyo, pero sundo naton ang iyang kondisyon, dapat kita magpaubos sa aton kaugalingon, kaya ang bugal, ang pride, kontra gid sang Diyos, kag gusto niya nga kita nga mga tao inubuson sa aton kaugalingon. So amo nang una nga kondisyon. Kay kadua, ang Diyos nagsabat sang aton pangamuyo kung kita magadangop sa iya. Kung magpanawag kita sa Diyos, nagadangop kita sa Diyos gamit ang ngalan ni Kristo. Kay hindi kita makapalapit sa Diyos nga Amay sa aton kaugalingon kundi hindi naton dalon ang ngalan ni Kristo. Kabangdanan nga kung magpangamuyo kita, nagatudlo ang Bible sa aton na kung kita magpangamuyo, magasiling kita nga sa ngalan ni Kristo. Amen. Nagapanawag kita sa Amay sa ngalan ni Kristo. Amoy na, nagasiling siya. Ang una, dapat kita magpaubos. Ikadua, dapat kita magdangop sa Diyos. Katatlo, dapat kita magbiya sang aton mga sala. Kung kita mag-entertain sa mga sala sulod sa aton mga kabuhi, ang Bible nagatudlo sa aton nga ang Diyos hindi magasabat sang aton mga pangamuyo. So dapat gali nga kita magbiya o kung maghinulsol sang aton mga sala, agud nga ang Diyos magasabat man, katulad sang napulo karoon, ginsabat sang Diyos ang ilang mga pangamuyo, kag kita subong dapat man nga maghinulsol agud nga ang Diyos magasabat sa aton. Kag ang siling niya amo ini nga kung kita magpaubos, magadangop sa Diyos kag magbiya sa aton sala, ang Diyos sa langit magapatawad sang aton mga sala kag sabto niya ang aton mga pangamuyo. Ang napulo karon sa pagkabati nila nga nagsiling si Kristo, kadto kamo sa mga pari, katanaw ninyo ang inyong kaugalingon, kag ang mga pari magadeklarar nga kamo nag-ayo na kag makapauli na kamo sa inyong balay. Okay, ang napulo ka mga aroon, nagtuman sila sang ginhambal ni Kristo sa ila nga magpatanaw sa mga pari. Ang pulong pagtuman dapat ini naton nga sundon kay tama gid sini ka importante. Mabato naton ang mga pagpakamaayo halin sa Ginoo kung kita nga mga tao matinumanon sa Dios. Siya magabliss sa mga tao nga matinumanon sa iya. Dunduban bala ninyo si San Pedro? Si San Pedro kag iyang mga kaupdanan nga mananagat, nagpanagat sila sa bilogid nga gabi. Pero wala gid sila makakuha bisan isa ka bilog nga isda. Ngaa, kay man nagasalig sila sa ilang abilidad sa pagpanagat, kag wala sila nagasalig sa Dios nga ang Dios amo ang magahatag sa mga pagpakamaayo sa ila. So nagpauli sila sa higad sang dagat, kag si Kristo dito nagpamangkot sa ila, mga anak, may nakuha bala kamo? Kag nagsabat ni Pedro kag niya mga kaupdanan nagasiling, Ginoo, bilog nga gabi, nagpanagat kami, pero wala gid kami siyang kuha. Si Kristo nagsugo sa ila. Siling niya, balik kamo sa dagat, kag iladlad ninyo ang inyo mga pukot. Adlaw na, kung panagat gani ang paghamalan, ang mga mananagat nagakadto sa dagat kun gabi. Kay damo iya makuha nila kun gabi, ikumparar kon adlaw. Pero karon adlaw na, si Kristo nagsiling sa ila, balik.
kag iladlad ang inyong mga pukot, kag nagtuman sila sang sugo ni Kristo. Katulad man sa mga aroon, pagkabati nila nga nagsiling si Kristo, lakat kamo, kag kadto kamo sa mga pari, nagtuman sila sang ginsiling ni Kristo. Balik kita kay San Pedro kag siya mga kopdanan. Sang gintuman nila si Kristo, kag ginladlad nila ang ilang pukot dito sa dagat, nakakuha sila sang madamo gid nga mga isda. Haling sang nagsugod sila panagat sang mga gagmay pa sila, tubtob nga nagtigligulang na sila sang panagat, amo pa sila makakita kag makadakop sang madamo gid nga isda. Blessing sang Dios nag-abot sa ila nga tungod kay nagtuman sila sang ginhambal ni Kristo. Mga kautoran, i-apply nato nini sa aton mga kabuhi. Dapat kita nga mga tao magmatinaw manon man kung ano ang ginahambal sa aton sang Dios, agud nga makaangkon kita sang mga pagpakamayo halin sa Dios. Katulad sinin napulo ka mga roon, nag-ayo sila sang paggabati nila nga nagsiling si Kristo, malakat kag magpatanaw sa mga pari, naglakat sila, kag samtang naglakat sila, ilang nasapuan nga nag-ayo ang ilang balatian, ang ilang mga panit wala na nagmasakit, ang ilang mga tudlo, ang ilong, ang ilang guya nga apektado sang balatian nga aro, nag-ayo na kag nagmalipayon sila kay nasapuan nila nga nag-ayo sila. Nga nag-ayo sila kay gintuman nila si Kristo. Pero ang istorya amo ini nga sa napulo sa ila, isa lang ang nagbalik kay Kristo. Ang siyam iya excited na nga nagpadayon lakat, pero ang isa nagbalik kay Kristo nga nagadayaw sa Dios tungod kay nag-ayo siya. Pagbalik niya kay Kristo, nakapalapit na siya kay Kristo, kiti wala naman siya aro, nag-ayo naman. Ang Bible nagsiling nga ini nga tao naghapa sa tubangan ni Kristo. Tanda siyang pagpaubos kag pagpasalamat kay Kristo nga nag-ayo sa iya. Kag si Kristo naghambal gid sa sini nga tao. Siling ni Kristo, hindi bala napulo kamo ang ginayo? Napulo gin man. Nagsiling si Kristo sa sining tao, diin ang siyam. Napulo kamo, isa lang ikaw ang nagbalik. Diin ang siyam. Amo ini ang kamatuoran. Ang Dios nagapangita sa aton nga mga tao nga iya ginayo kag iya kita nga ginluwas. Kung ang nag-alagad sa Dios subong pila lamang kabilog, ang Dios nagapangita. Hindi bala kamo isa ka gatos nga ang duwalang kabilog ang nagbalik, nagpasalamat kag nagsimba. Kung may isa kasimbahan nga ang iyang membro 1,000, pero pagka Domingo ang nagsimba duwalang kagatos, ang Dios nagasiling, hindi bala kamo 1,000 ka mga membro sa sini nga simbahan nga duwalang kagatos ang nagkaridri kag nagsimba kag nagpasalamat, diin ang iban. Mga utod kon ikaw kag ako nakaangkon sang kaayuhan, hindi lamang sa balatian kundi sang kaluwasan sang aton kalag, ang Dios nagapangita sa imo kag sa akon nga dapat kita magbalik kag magpasalamat kag mag-alagad sa iya tubtob sa iya pagbalik liwat
sa sining kalibutan. Ang balatian sa sining napulo ka mga aroon nga ginayo sa Ginoo. Then siguro kita iya karon may mga balatian man sa lawas, luwas sa sala nga ginpatawad na sing Ginoo. May mga balatian man kita. Kag kung kaysa naga-question kita sa aton kaugalingon, nga wala ako iya ginayo sang Dios, napulo karoon, nagpangamuyo, nagpanawag ginayo. Ako iya may high blood man subong, may diabetes, iban pang balatian, nga way ko iya ginayo sang Dios. Ang Dios may ara nga matahong nga plano para sa aton. Kag si San Pablo may eksperyensya man siyang kagalingon. Si San Pablo nagpangamuyo 3 ka bisis. Pero ang Diyos naghambal kay San Pablo. San Pablo, ang akon bugay supisente para sa imo. Kag nahangpa ni San Pablo nga kon may balatian siya, tungod kay nagabalatian siya, ang Diyos wala magbiya sa iya, kag ang kaluoy, pagkikugma, kag pagtatap sa Diyos, iyara sa iya, kag nahangpan niya, nga mas maayo pa nga may balatian siya, kag ikumparan nga wala siya sa balatian, pero malayo siya sa Diyos. Kung kaisa ang balatian, blessing man kay kung may balatian kita, nagapanawag, kag nagapalapit kita sa Ginoo, tungod sa balatian nga ayari sa aton lawas. Kay kung kisa maayo kita, pero nagapalayo kag nagapalayo kita sa Dios. So San Pablo nagsiling siyang kaugalingon nga kung maluyay siya sa lawas, mabakod ang iyang pagtuo kay Kristo. Kay Kristo nga wala magbiya sa iya sa bisan anong kahimtang siya ang kabuhi kag pagpangabuhi. Bisan may balatian kita subong, pero wala nagkakulugan, ginpasagdan kita, kaginbiyaan sang Diyos, wala sang bisan sino, nga gwapo kagamhanan nga sa kalibutan, nga sarang makapahamulag sa aton gikan sa paghigugma sa aton sa Ginoo. So, ang napulo ka mga aroon, ginayo sang Diyos, kag isa lang nagpasalamat, kag kon kita nagkalaluwas man subong, dapat man kita magbalik sa Diyos, kag magpasalamat sa iya, sang tanan nga mga kaayuhan, nga iya ginhatag sa aton, ilabi na gid sa kasiguruan sang kaluwasan sang aton kalag, nga aton na angkon paagi sa pagtuo kay Kristo. So mga kautoran sa sining ation, magapasalamat kita sa Diyos in spite sa mga kaluyahon ayhan sang aton na kalawasan. Upod ang paghibalo nga ang Diyos nagahigugma kag wala nagabiya sa aton sa bisan anong kahimtang sang aton mga kabuhi. Ang napulo karoon, wala ginpasagdan sang Diyos, ginbuligan sila ni Kristo. So amuman sina kita subong, ang Diyos amo ang nagabulig sa aton sa tanan naton nga pagpangabuhi sa sini nga kalibutan. Mga kautoran, madamo gid nga salamat, kag gabay nga ang Diyos magpakamayo gid sa aton tanan.